So far subong daw way ka feedback si Sir Mario sa aton, no? But then it was submitted, I think last February pa to eh, na-submit sa nasyonal, sa DOTR, kay tigid kantuan man na diri sa ang representative coming from the Department of Transportation. So, under review na, pero ti kaulat na lang kami sa approval para ti kon ma-approve na to, mga na, ano na, after sang ano kay ting iya sang city ara na mo. So hopefully ara aga coming naman ang iyang approval sang aton sang LTFRB sang probinsya sang Iloilo, no. Kay ti daw nag-jive man lang ito, gamay man lang ang verification ang ginhimo naton sa office ni Sir Mario Nelio sa aton nga PPDO. So hopefully, no, matapos na kag ma-submit na sa office ni Gov Tuto, no, para at least ma-endorse na sa Sangguniang Panlalawigan, maybe through our committee, nga mapasara na naton sa nagakaigo nga ordinansa na to support the LTFRB of the province. Why man isang dako ng modification sa una nga gid-introduce ang inang LPTRP sa province? So far wala wala man. Kay ti ang ano lang sadto ang iya lang sang ano sa syudad. Okay. Nga nga ano bala nga kinahanglan makasulod kita sa syudad. Iti amo man lang tong ginapanikasugan gid naton, no. Kag amo man ina ang ano battle cry sang aton mga first town municipality. Iti makon mong iya biyahe lipot-lipot lang, no. Yes. Di dira lang sila mapundo sa ano. Di daw ando man. Ini man practicable nga mag ano pa sang ruta kun amo man lang sina, no. So ti damo gid ma-displace naton nga mga transport group naton sa probinsya kun magamo sina. So at least ang syudad naton gin-acceptar man nila ang aton nga proposal and with the permission sa LTFRB and LTO man, no, kag submitted to DOTR naton. So may idea ikaya sa province kung may ara na sang mga nagabiyahe na nga mga modernized pareho diri sa city? Yes, may mga ara May na. ara na. May ara gani kita nga mga developmental route, Wi-Fi na include. Okay. Mga developmental route naton just like kay San Uton, pagkadto sa Dumangas. So Wi-Fi na include gani pero nagabiyahe na sila. No? Pero ang ila sila is provisional authority lang. Yes. PE lang na sila. Wi-Fi na sila franchise. No? Kay ti amo ina ang ano man kay covered pa ina sila sa joint memorandum circular eh. So nga hindi pa pwede ka-issue sang franchise sa mga PUGs and PU buses, no, and tricycles man naton ang aton mga LGU kay ti kag ang LTFRB man kay ti under sa joint memorandum circular nila, no. Ay ti amo inagin question man naton. So ang hambal nila ang LTFRB, it is only a provisional authority, no, kung pending sa approval sang aton nga LTFRB and the provincial ordinance support the LTFRB of the province of Iloilo para ma-include sa aton nga LTFRB ang ina nga ruta kag kung ano ang napagkit sa aton nga provincial ordinance sa LTFRB naton. Amo man lang ina ang isyuhan sang LTFRB sang franchise. So included ining mga gintong mention mga daw bagong ruta included naman isa sa aton nga LTFRB. So I heard from Sir Mario nga daw gin-include na nila. Okay. So meaning mas may bago kita nga ruta nga mas maka-connect pagid sa ibang nga mga linya nga sadto ay isang ruta nga nagalabay. Yes, no. Pero tigaring amo ina gina-consider man naton kay may mga naapektuhan man bala kita nga mga tricycle operators naton sa tagsa-tag sa kakabanwahan na naton nga maagyan sang ruta. But then there is a move, no, a recommendation from the LGU and also to the sa aton man kag sa LTFRB possible lang sila by terminal to terminal para at least nga hindi man mahalitan bala ang aton mga tricycle operators sa kada banwa nga maagyan nila.